Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ang aton oras. Mayong udtogid sa aton sining mga aksyon reporters sa mga kaaksyon naton, mga tagpalamati naton sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon. Tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters, no? Pizza 7 subong sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon, no? Kamustang mga kaaksyon ta kabayon ta nakatimo-timo na sang palanigahon sa sining nga udto kag welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan naton diri mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginapalabotang atong sining nga pagpangamusta sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Mga kaaksyon kalakip man sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kalakip man ang atong sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Plus sa mga kaaksyon ta, tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mag-inot na lang kita mga kaaksyon, apisar nga ang mga tsoper sang mga jeep diri sa syudad sang Bacolod ang nagpatigayon sang untat biyahe bangod sang operasyon walang tigil na operasyon mga kaaksyon sang LTO Bacolod kag bitaw mga kaaksyon both niya tricycles, taxi and jeep nga wala sang papilis
Disgrasya gid. Bangod nga may mga nagkaladakpan na ang LTO, mga kaaksyon kag impound na nga mga di pasayrong salakyan ay perte, no? Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Karon Radyo. dugay-dugay aton na hibaloon mga kaaksyon ang report sa ni Aksyon Alvin Graba kay may mga pila ka mga operations ang gin-launch na ang LTO, LTFRB kag bitaw diri sa syudad sang Bacolod. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kanginan karon dugay-dugay? Dalontang balita ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa report sa kalitan sang Bagyo Paing sa Negros Occidental. Gina-finalize na sang Provincial Social Welfare and Development Office. Agud nga basihan sa paghatag ayuda angot sa State of Calamity Declaration. Karon nga sa kaiwatan dira sa Sugarland Hotelo nangin bisita si Gob Lacson kag Vice Gob Jeffrey Ferrer mga kaaksyon, no? Hibaloon ta lang ni karon parte sa National Housing Authority ining kaiwatan ng gintambungan sa aton sining mga opisyales sang probinsya sang Negros Occidental. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita anom ka salakyan lakip na kay BP Sara nga bus nagabiyahe sa Bacolod para sa stranded nga mga pasahero. Kay ang hindi man siguro gid kay ang mga bag-o ni gani nga mga units so sige man ang biyahe nila. Kag ang dipaserong salakyan ang pibakda ang iston araman, no? Kay daw undok man lang ning nagupod sa sining hublag protesta or untat biyahe aton hibaloon ni karon dugay-dugay, no? Sa BCPO naman nga balita upod kay aksyon na Eric Magbanwa, 4 ka CCTV na captured ang description sa mga personal or mga persons riding in tandem suspect nga naglutang sa negosyante na kaligad nga adlaw sa Barangay Tangog. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Silay City PNP nagapanindugan nga lehitimo ang buy-bust operation nga ginpatigayon sa Barangay Mambulak. Subject sang buy-bust operation nagpakitlooy sa kapulisan nga mabuligan. 75% sang mga kaso sa probinsya sang Negros Occidental sa bulan sang Oktubre gindeklara nga case cleared. Sa balita sa special assignment siga balita ni Aksyon Art Tayhupon pila ka mga drivers ang modernized kag traditional jeep sa Bacolod dakop sa operation sang LTO rehistro kag iban pa nga mga biolasyon sa kasuguan trafiko ginatutukan sa mga operasyon. Sa balita sa patrol leader sang sektor sang transportasyon sa syudad sang Bacolod nagalaom nga mabuligan ni Mayor Albi. Negros kag Panay Irrigators nagtipon sa Sugarland Hotel para sa Irrigators Association Congress.
Sa balita naman sa out of town sa kay Aksyon Roger Gotib, ini may kangtanan sa 18 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, pagpangimon ang nagtulod sa suspect sa pagpatay sa biktima sa barangay Minapasok, Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa syudad sang Himamaylan, bangkay sang 27 anyos nga lalaki nga naaksidente sa syudad sang Himamaylan sadtong Sabado, nakuha na sang pamilya. Sa balitan nasyonal, 350 ka mga LGUs magabaton sang 2022 Seal of Good Local Governance. Fertilizer Butserso igapanghatag ni Presidente Marcos Jr. sa mga mangunguma. Senator Jinggoy Estrada ginaduso ang Senate inquiry angot sa kolera outbreak sa madamo nga riyon. Kag Kamara tuyo nga mapasa or mapasar ang 2023 budget kag 18 ka mga hagna antes pa man ang Pasko. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa nga itong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page, kay tirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Kag ang mga greetings ninyo, pang tirahon tayo na karon dugay-dugay, mga ka-aksyon. Sige, daligid lang mga ka-aksyon standby yan ay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Mahatagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksyonta nga nagapamati sa siningod to kay Ana Sinoro, Dennis Richard Tibor Roma, John Resicio, may lang pag-monitor kay Nepes A. Jasmine, Jo Marie P. Barrera, no? Kay Jose Marie P. Barrera, Merlin de la Serna, Fernie Española, no? Jugal Aquarios, Jolo Aloro Isparagosa, Rochelle Evangelista, Virgie San Antonio Alpenda, Charlie Main Armada, Eprek Mandioya, Crisan Roa, Emelito Recampo Malayas, no? Beli Diaz, Rinaldo Poderoso, Probilino Marquino, Inday Blasa, may lang pag-monitor, no? Ayos, sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Christine Olvido Ibano. Salamat gid Christine Olvido Ibano, no? Kay Bunbun Carmona, salamat gid. Thank you gid. And dali gid lang kay ma-check ta na yo. Evelyn Sinaon, salamat gid, no? And sa kay Shim Abao, thank you so much Shim, no? Remondo Manangkil, salamat gid Remondo or Armando Manangkil, no? Nel Jan Balinya, no? May lang pagpamati Nel Jan Balinya. Gaobras ang Corongias Tito Bini kuno ga-monitor. Ayos, thank you gid. Inday Blasa, Lester Ayan Desendario, salamat gid, no?
Fernie Espanyola from Barangay Lukutan, Kabangkalan, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, salamat gid. Jolo Aloro Esparagosa, no? Sa Sitio Pasita La Castillana. Jolo Aloro Esparagosa. Peter Noble, salamat gid kagawad. Thank you gid sa 75 stars, no? Kagawad Peter Noble sang Barangay Panokoy, no? And Billy Diaz from Gracia Resort, Manapla. Upo na mga staff dira. Sanday Jerry Onyasa, Grace Articulo, Kagalita Diaz. Salamat gid Ma'am Belly Diaz, no? From Gracia Resort sa Manapla, no? Buriring Ordonio. Ay, pertiya, si Buriring Ordonio, gamonitor sa Proctumpok. Palihog lang ko tamyawa kay mga tropa ko da. Sige, salamat gid Buriring Ordonio, no? Ayos, Jomong Caltorella, Neljan Balinyara naman, no? Evelyn Sinaon, Kaglani Ulagway or Hulagay, no? Sang Proc Gaisano, Barangay Alihis, no? Ayos. Sige, sa iban pa naton nga mga kaksyon kay Evelyn Tumakin Brose from Sipalay, salamat gid, no? Sige, karon lang mga kaksyon ang iban sini nga mga topiko, kag iban nga mga greetings pakaronan ta ina mga kaksyon. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:08 na nga tunuras, 12:08 na mga kaaksyon. Happy birthday gali kay paring Ruben Tampos sang LTO Ibi Magalona, no? Happy birthday today kay paring Ruben Tampos, Ruben Tampos sang Ibi Magalona LTO, no? Halindri sa amon sa Aksyon Radio kag kay paring Bob, no? Kay paring Bob may lang pag pamatidra sa area sang Barangay Villamonte, no? Ara siguro ay, no? And likewise, happy birthday kay paring Serapin Nacion Gayo, subong man nga adlaw, happy birthday paring Serapin Nacion Gayo, no? Dra sa country homes ay pwedeng preparasyon mo. Paring Serapin Nacion Gayo. Happy birthday, no? Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, live extension coffee mix na Nangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa atong sining patrol, no? Ini may kang tanan sa leader sa sektor sang transportasyon sa syudad sang Bacolod nagalaom nga mabuligan ni Mayor Albi Benitez, no? Kag Negros kag Panay Irrigators nagtipon sa Sugarland Hotel para sa Irrigators Association Congress, no? Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Rex, katulad sa iban pang mga lider sa sektor ng transportasyon diri sa siyudad sa Bacolod, nagalaom si Junjun Asis, ang presidente sang Northbound Shopping Burgos Jeepney Drivers and Operators Association nga matagaan solusyon ni Mayor Albi Benitez ang pangabay sa mga operators para sa mga tradisyonal nga sarakyan nga magpatunga para naman sa extension sang ilang nga mga prangkisa nga wala in renew sang LTFRB. Dugang pagida diri ni ASI sa iya lamang nga grupo Action Rex nga nagabiyahe northbound shopping Burgos. May ara sila 480 ka mga miyembro sa ila sining asosasyon nga halos adlaw-adlaw nagatipon sa northbound terminal, pero sa karon Action Rex duha gid lamang ang nagabiyahe. Ginadudahan pa ni Action Rex na ining duha base hindi pa bala kompleto ang permit gikan sa LTFRB sa baylo, guts na lamang ang ila sining puhunan para makabiyahe karon nga adlaw. Now gindugang pagidiri ni Asis nga katulad nanday Albert Villanueva sang SS Stone kag subong manibet katalbas nga Febacda, nagapanilag man si Asis sa lakat man sa sitwasyon subong adlaw samtang nag-ooperate ang LTO kag iban pa nga mga operatives bangod sa sining sitwasyon. Action Rex sa sining traditional nga mga salakyan di pasahe nagapakitluoy amo ginaya ang term nga gingamit niya, nagapakitluoy gid, no? Si Asis kay Mayor Albi nga buligan gid sila bangod kung halimbawa gid man galing kay hindi naman na mapulong Aksyon Alvin sang sano pa na nga ginatag nga
warning sa mga tagiya sa mga jeep. Gani, actually, long overdue na gani di. Dumduma mo to action. Oo, nagpangayo pagid extension. Oo, dugang pagiging extension. Umali ang ginapangayo. Kung madumduman ta daw, wasta lang sila July sa tumong. Oo. Kunti July, tani untat na to sila. Gani, kasi ginapaboran pa man. Ang ila sini nga pangabay, ti isa karon action rush. This time, nagapakito, nagit sila kay Mayor Albi nga mga buligan gid sila, no? Kay man suno sa iya kung mauntat na ang ila sining pagbiyahe bangod man sa sining mga modernized jeepney, ang matabo diri suno sa iya madamo sa mga driver ang maapektuhan, madulaan man sa pangabuyan kag kuan bala basi bala kung ano na lang ang ila sini nga himuon kay way naman sang sini nga biyahe. Ari Action Rex ang pahayag ni Junjun Asis. Subungan daw tungod nga may mga LTO kag LTFRB nga nagmanakop ang naton nga mga operator kinulbaan na kay lagkod bilang multa aton ning kaso nakakpan dati nagustat sila, especially sa northbound wala gid ang salakyan ang gabiyahe. Pila gani ang miyembro sa inyong asosasyon, sir? Ang phone nga membro sa phone nga asosasyon ng driver ko 496 ka bilog. Sa karon, sir, sa imong nga unit, pilang nagabiyahe na lamang? Out of 400? Kung sa nagka-Manila ko to nangape ko sa terminal kag sa shopping ang gabiyahe 2 ka bilog. Ining duhani, amo na lang ang may papeles pag. Okay, pakone-kane, kaya ang isa rin daw isog lang ni Guro, pero daw isog lang ni sila, pero pali wala sa nakita ko, wala din silang papel, pero kapanilag lang Guro wala naman din silang papel, pero kapanilag lang sila natuwa kung anong sitwasyon. Ano ang ginalauman ninyo kay Mayor Albi, sir? Sa subong, wala din sila, amo pa na ang mabala namon, kasi ang amon for follow-up pa lang na, actually, at tanan namon nga concern, ara na kay Mayor Albi, kabalon na sa tanan, ang amon subong ining follow-up na malangga kung ano ang solusyon nga ang kinpromisaya sa amon nga solusyon nga nabuligan niya kami kaya mo na ba itoy kami Mayor nga tani hindi man kami madistes kay hindi kit daw tao na gutom ang magyan sa mga ginikanan ng mga driver nga may ginapa-eskwela ng kabataan kung wala na sa mga almost 3,000 sobra sa unit na madulaan sa pangabuhian ng mga driver ang sila kabataan na namon nga kabataan makaludoy man kay wala na kami kuhaan sa namon nga income. Kaya ano lang na sang mayor ko na muna yung kasuguan sa nasyonal. Maulihit na iya karon niya sa iban nga mga lugar nga ang Cebu lang tawan niyo blang Cebu. Gulutok ng amuning mga ining modernized jeep lang niyo. Rex, sakto na aksyon na Rex, no? Ang Iloilo. Oo. Ang iban pagkadi diraya may araman silang mga Why na choice kay ga modernize sila subong kitagli. Ano lang importante action na Rex kung modernize na. Mangita solusyon kung may isa ka na ka units, 2 ka units, samot pila ning isa ka bilog units niya? Oo, medyo mahal man pala action na Rex. Kay kung ipamagutan na, siling ko wigid ka mo plano ang inyong grupo nga magkuha sa modernized nga salakyan. Hindi niya kaya. Ang problema lang ugaling kay ti, ang ila sining nga puhunan. Kulang ang ila sining nga kwarta, siling ko ti way tamahimo na, no? Hindi man ta natin mabuligan sa kwarta. Na Rex. But anyway, amo ni ang ila siligid simple nga pangabay. Kagin Action Rex agin padulungan man nato ng dito sa may Sugarland sa diin masobra isa ka gatos ka mga mangunguma sa syudad sa nga Bago kag iban pa nga lugar sa probinsya ang nagtambong karon nga adlaw para sa Negros Panay Irrigators Congress nga ginatambungan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag ang mga top management sa National Irrigations Administration sa Regional Office 6 sa diin nag-abot man ang ila sining Regional Manager sa NIA 6 nga si Engineer Rory Abance Action Rex sa diin tuyo sa nga sining pagtelelipon after sang sining sang pandemya ti sining niya gani first ini
meeting o kung nga Congress after sa nga pandemya nga plano nila diri Action Rex nga tagaan sang direksyon ang programa sa mga Irrigators Association members diri sa Negros kag Panay kag ang luyag Manila nga pamatian ang pila ka mga issues and concerns sa mga mangunguma angot man Action Rex sa irrigation development kag plano Manila nga suportahan ang plano kag programa sa mga mangunguma bilang mga partner agencies. So for Action Rex sa mani ang balita nga sa nga patrol ini ginatulong sa inyo Lihog tabi basi magkapakigangot ka sa Fibakda or sa Easton Blackson Alvin. Kay ti undok lang ning nagpalayag nga makigupod sa Welga karon nga adlaw or kung sunod pagid nga mga adlaw problema gini kung sige-sigihon sang LTFRB kag LTO ang operasyon no. But i-check me kaya may appeal sila kay Mayor Albi kuno nga extension of 2 years pa until kung mag 2 years pa 2024 Ani man sakto na Action Rex. Actually boss aga mga lasais ang tagna na talana nga magatipon ang ining mga operators ang traditional nga mga salakyan sa tubang mismo Action Rex ang New Government Center. Alas 6 buwas ang aga. May biyahe sila or wala na? Ang ila Action Rex panilag sa gihapon ang mutong sabat nila kay kung sa dalanon ang LTO hindi sila mabiyahe pero kung wala man ti mabiyahe pero ang ila sini nga prioridad was nga adlaw mo ang magapakikita mismo kay Mayor Albi Benitez Action Rex. I don't know kining mga transport modernized jeep lang ni kung kuha na gid ni bastante kita diri sa syudad lang kay ti ko magamuni nga hindi bastante problema ang mga pasahero kay na like sang kaina damo gid mga pasahero nga na stranded ni. Kagina pag padulong man naton dito gani sa may Bangga si Gasco to sa may Panukay area damo man to mga pasahero kafulat gid Action Rex sa area naman sang Silingan gin padulungan man naton dito sus kay kadawo man to dito mayo lang pasalamat man Action Rex nga nag-abot man ang City Bus Federation sa Bacolod nga nagahatag man sang libre nga sakay para sa ato sini nga mga kauturan nga magapadulong sa tagsan nila ka mga opisina Action Rex. I-check lang na lihog Action Alvin sa Pibakda or sa Easton man or sa Undok man kay March 2023 pa until ang mga old jeeps no ang kag tigina workout kag gina-process pa na sila nga until sila 2024 asto sa pasalig kuno sang alkalde sang syudad. Man, i-check na ni Action Rex kung ano pagid ang ila sini nga mga plano kag panawagan. Ang balita sang patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ng vitamin Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Daghang salamat Action Alvin Graba balita gikan sa patrol no Action Dale Salazar Sanbayanay may connection sa may kong kuno na manubong immunity rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ang aton oras. Anom ka salakyan ho? Lakip ng kay BP Sara nga bus nagabiyahe sa Bacolod para sa stranded nga mga pasahero. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, may mga service vehicle nga gin-deploy ang Bacolod LGU subong adlaw diri sa may Bacolod City kasulod sining damo-damo man nga mga traditional jeep ang wala nagbiyahe subong Lunes nga adlaw. Action Rex. Kaya according diri kay Bacolod Acting Mayor Elcida Familiaran nga sa so far siya sini nga details sa earlier Action Rex anom tanan diri nag-operate sa Bacolod City sa mga figures mayara sang duha ka mga salakyan gikan sa Bacolod CDRRMO, tatlo ka mga buses nga iya sang syudad Action Rex plus ang bus ni VP Sara Duterte nga naga-operate sa area sang Barangay Banago nga iya sini nga pangabaya. So sunod din kay Familiaran ngati ini nga mga salakyan Action Rex actually gin-deploy ni siya sa mga lugar nga mayara sa mga reported nga mga stranded nga mga pasahero o kon mga barangay nga wala pa Action Rex so far sang mga modernized jeepney. So pala din sa mga gin-example ni Familiaran amo ni sa area sang Barangay Mansilingan, Barangay Banago. Kasi earlier interview man naton sibigan ng mga barangay president kapitan na Lady Glass Gonzalez sa area ng Barangay Takuling at problema man kay wala man sa mga modernized jeep nga nag-operate na Action Rex diri sa may Bacolod City. Pero according diri kay Cap Gonzalez nag-usar man sila sang duha ka service vehicle sa barangay nga amo ang libot sila sining area kag madulong ang mga stranded passengers. Actually Action Rex sang gin-interview naton si Familiaran iya sining ginalantaw nga wala man na paralyze ang transportation diri sa syudad. Iti una, according siya, may mga alternatibo man nga mga pamaagi para makasakay ang public. Una ni ang mga gin-deploy nga salakyan sang syudad. Ikaduha, ang modernized jeep nagasigi-sige man. Ang ikatatlo, ang mga traditional nga jeep nga mayara kaya sa gihapon sa mga existing nga mga prangkisa Action Rex may mga nagakaigo pa nga permit. According ni Familiaran, alternative ang mga e-bike, tricycle nga amo ang ginausara. Actually sila nga monitoring Action Rex kaya sila nga pagpakigagot sa Division of Bacolod City sa public school ya, though so far wala man sila sang naapektuhan ang pagpadulong bala sa mga estudyante sa tagsa-tagsa ka mga bulutuan subong nga Lunes kaya nga sini nga paglantaw ti iban nga mga estudyante walking distance man lang ang ila sini nga gina-eskwelahan Action Rex. Sa record sang LTFRB nga tigin pagiman sa Bacolod Public Information Office diri sa may Bacolod City may kita diri sang 123 so far ka mga modernized jeeps sa syudad kag ginapaabot nga mag-increase ini sa 173 sa maabot nga Webes kay Action Rex. So far si Bacolod Mayor Albi Benitez wala pa makabalik diri sa syudad. Kasunod man sa niya sining official trip Action Rex dito sa may Japan kaupod at pila ka mga asenso councilors sa punong barangay kag based diri sa information na nabaton nga sa masunod nga mga minutos basta magwa man ang official statement ni Mayor Albi Benitez angot sining pag-untat biyahe sang pila ka mga traditional nga salakyan sa may Hindi man ni transport strike kuno Action Dale kundi nag-untat lang sila kay sige operate sang LTO mo kag LTFRB. Amo man gani Action Rex sa madumduman mo ginpasalig ni Mayor Albi Benitez ang pila diri ka mga transport group sa syudad ngati base lang sang extension ang ila sining nga mga expired nga mga franchise nga sige Amo to nga daw hasta pa 2024 ni taning na ayo nila mo. Do 2 years sa Action Rex nga pangabay ti amo man na ang ginasaligan or ginauyatan nabi nga statement sini mga transport group rason nga ti naga-appeal sila kay Mayor Albi Benitez kung mahimo mabuligan sila nga mapangabay sa mga natungdan nga ahensya sa nga gobyerno para sige-sige man ang ila sining operation pero ti temporarily samtang buwas actually Martes ginapaabot nga makabalik diri sa may Bacolod si Mayor Albi Benitez kag Pangitien de Combal ni Familiaran mayara sang pagsinapol nga patigayunon kaupod man ang mga transport group. Pamantin naton si Acting Mayor Elcida Familiaran angot sa pila ka mga salakyan
nga gin-deploy diri sa may Bacolod City. 3 buses kita kagduwa ka salakyan sa DRA mo taton. Di sila gin-deploy ba? Well, hindi sin kagina sang aga to sa Mansilingan. Oo. Damo to commuters nga standby. So kundi ng problema dito na sila. Dito na deploy ni Attorney Chu. So depende sa location kung di mo stranded passengers nga reported. Yes, especially those nga mga areas nga wala isang modernized buses. Maging request na ton ang kay BP Sara yung bus na dito sa Banaco i-deploy kaya wala madada modernized buses. Oo. Bali, wala niya labot ba sa 3 buses ng city on top niya kay VT Sara pagid separate niya siya? Separate na sa 5. Actually, 5. Tatlo ka buses. 2 sa DRA mo. 5. Plus ang kay BP Sara, 6. So, bali to lang ng ilang operation vice or bus nga daw sige-sige niya siya? Well, depende kung tomorrow may on-top biyahe. But nakita ko di action day mo ko biyahe. Wala siyang paralysis actually. Action Rex na batian si Acting Mayor Elcida Familiaran. Actually, sa latest ring information from Bacolod PIO, may pilaman ka mga private company Action Rex nga mag-offer man sa ila sining mga basa nga mag-operate man diri sa may Bacolod City kasunod karon sa hapon. Base bala actually diri sa may SM Action Rex nang pull out diri ang LTO. Base nang silo naman sila sa iban nga location, no? Siguro nagsaylo guro? Nagsaylo sila Action Rex kay nagabay kita diri so far wala na diri sila sa area kag another location naman tiya mo naman na ang balantayan kay basi ang mga nagpahuway kay na sangaga basi bala mabalik naman sa buong hapon kag lita-lita naman nga portion no sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Ulato na to na ang official statement ni Mayor Albi Benitez kag anong mga measures or mahatag niya nga bulig sa mga apektado nga mga drivers diri sa may syudad. Update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Day sa Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Dagang salamat, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art Tayupon Sanbayanay sa balita, no? Kay hibaloon tala dugay-dugaya. Gina-problema mo ba lang mataas mo nga blood sugar level? Mag-DTX 500 capsule na
Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan taning balita ni Aksyon at kayhopon pila ka mga driver sang modernized kag traditional jeep sa Bacolod dakop sa operasyon sang LTO rehistro kag iban pa nga mga biolasyon sa kasuguan sa trapiko ginatutukan sa mga operasyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art kayhopon Aksyon Art. May nasampulan na Action Rex. Kag ini nga sample hindi lang lahog, kayang multa, 120,000. Bo, grabe ba? Sa kolorom bla. Oo. Ay, sos dakpan, isa ka di pasahin siya, nasa reclamation, sila ni Sir Renato Novero, sagam lagi ni, 120,000 ni. Ako na bangod sang violation. Now, actually, hindi na ining traditional jeep ang ilagin operate. Kay actually kay inasaga before siya gin-interview, why pa to coordination mo sa ang office niya kay enforcement ang sa region na nagkadto ding mo mag-conduct sang operation. Pero lately after sa interview na ton nag-coordinate siya ang regional director kang nagambang gaupdan ang team. Amo to nga mismo si Sir Renato Novero nag-upod diri sa team nanday Attorney Alan Sacramento. Now, magluwas Action Rex sa mga traditional nga jeepney, may araman sila gin pangsita kag actually may araman sila na diskubrihan. Ngayon yung mga konduktor gali sang kuano sa mga modernized jeep. Dapat gali may mga ID ni Action Rex. Why pagali na sila isuwan sa ID? ID halin sa? Halin sa company, pareho na sa Churit o kung sa ilang kuanbla, sa ila sining Away pa na sila mga ID? Wala sila ID, tapos ipa-record pa na gali dapat LTFRB may kopya. Dason LTO man ma-finance sila sa copy dito. Pero most likely sa Churit na siya. Hindi ko madakpan ka na gali ka ID. Oo. Krismil man ang multa. Uy. Tiyan mo na nga. Tingaway na ma-process ang tagiya. Ha? Waway na mahikutar sang tagiya dayon. Ati ba, sige nuna lang yung mabiyahe mo. Ay, hindi pwede. Kay empleyado mo na sa, dapat may identification na sa, ang empleyado Correct. mo na sa, tapos konduktor na sa, driver na sa, ang status siya, munabi. Amo na Action Rex, nga subong kung maobserbahan mo, Why, basta may LTO, may uniform sila, pero wala ID. ang iban nga may uniform, amo na lang na-issuehan ID. Ang uniform lang nga blue, Oo. na may ID na na yan. May ID na sila ya? Pero ang nagaputi lang iban nga wifi uniform, Oo. wifi na sila ID. Kaya mo nang rason nga kung magsakay ka subong sa sining traditional nga bus nga jeep, kung why gani konduktor, mo to pala wifi na ID. Okay. Gapanaw nga konduktor nga may LTO. Gapabilin. Kaya ang nabukabudlayan galing, yung driver pamanukot sa babaw Action Rex. Ngaway na maprekular sa tagiya naman. Amo na ganing dapat pa magkuton na siguro no sa mga cooperative di nga nagpa-manage sining mga conductors nila nga ang way na madali-dali proseso Action Rex. Kag nga ang ate mo na ginulat sa Dapat nila. pagsampa na yan sa salakyan mo, kumplito ka na, may license ka na, may ID ka na, tapos Yes. takod mo na, may uniform ka na, mo man lang ng requirements mo. Dapat kinahanglan yung pagsakay mo inang way na bla problema. Uy. Kaya Kaya naisip mga ko nga- tsuper na kagkonduktor alang-alang na sila magsampa yan sa salakyan nga wala sang identification, Ang driver- why uniform. Ang driver Action Rex no ay problema kay pag-umpisa ya padalagan ya sang Manibila, do halos tanan sila may kompleto na nga mga IDs kag requirements nila. Ang sa bahin sa konduktor galing do dra sila ng problema. Now, silang Ninobero actually niya hindi nga para lang ni sa jeep ang operation namon, kundi dala di private motor, tricycle, private na masalakyan. At mo naman ang Surnex ang gulpiada naman nagliko kag kundi nagpanago matapos nga nasiplatahan nga damo LTOs dalanon. Now, ari pagin siya dya kay hindi na ni subong adlaw kundi pati sa gabi operation ni Surnex.
kay ga-coordinate na subong sa Novero, diri sa lokal, nga mapabulig sila sa pulista kag sa operasyon nila, nga bisan gabi karon mang check sila para masigurado nga why siyang mang strike o kung mga striker nga mag-take advantage na gabi nila after 5 o'clock why na operation. Amo na ang isa sa masubugid. Yari ang panayag ron ni Sir Renato Noverong Tagpamuno sa LTO sa Bacolod. Naara yung traditional, kompleto pa. Okay. Naara man traditional nga, may na, ipaw na gani kami daw, isa pa lang, medyo warning. Actually, expired yung stroke. Impandid naman o pili ata. Modernized, private, tricycle, motor, parang check naman. Ang modernized na araman gani. But ang isa pa daw ay lisensya ko doktorya, violation na. Yung 3,000 di ko magsala art. Ang kundi may konduktor na sila, mga modernized. Di under the law, ang ito required na nga ang konduktor niya dapat employee niya may lisensya as konduktor mo. Okay. Para sa driver, dapat may lisensya man. Sige-sige na niya, coordinate ganit ko sa local, sa gabi, kay butsuga naman nila ko sa gabi. Pero plano ka lang na, kaling delikadong gabi. Hindi pa na, hindi na concretize. Story, alam mo ni Atty. Sakta mo nga, kung pwede, not too late in the night daw, para lang ma-dispel ng ilang strike naman daw. Amo na, kung Rexo, bantayan na karon kung ma-materialize ini, nga pati sa kagabihon, magkapatigayon niya sa separate na operation, ang LTO, luwas pa diri, kung may haraman sang team, ang iya sang LTFRB. So, bantayan na ito na kung pila sumadabi karon nga adlaw, ang latest siguro na nga number, basi sa hapon pa may baluan kung pila ka mga nagkaladakpan nga mga driver, nga ang ila mga ginabaniyo sa lakyan, waay na sa rehistro or nangin kulurum na matapos ma-expire ang ila registration. Ang atong balita gikan niya sa LTO, bulo ginadulong sa inyo sa life extension, Super Fiber, ihupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Artay Hopon, sining ni Jen B. Linya, good PM, sir. Daw may lisensya man ng konduktor. May ara man ang modernized jeep. May ara gid man ang iban, pero ang iban way gid, no? Pasensya gid sa waya. Hambalon yung mga operators ninyo nga, sir, ay di na namon be. Kay ipa-register man lang na nila sa LTO. Ano pang requirements. Sapos man lang na siguro sa mga drivers kag conductors. Hindi man tanan. May ara gid nga wala mga kaksyon, no? Sige, katuan tanay sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, report sa kalitan sang Bagyo Paing sa Negros Occidental, gina-finalize ang PSWDO, agod nga basihan sa paghatag ayuda angot sa State of Calamity Declaration. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon na rin, isa-isa subong sang Provincial Social Welfare Development Katalatapan, tagi sa tamunusan nga si Ma'am Merle Garcia, ang mga local government units akong panuwag syudad sa Bogos na probinsya, agud tong makuhaan sang ulihing datos angot sa kadamuhon sang mga iyasang balay para sa liman o kung totally destroyed bangod sa halit sa Bagyo Paing. Ini matapos nga ti ang Western Visayas, lakip ang Negros Occidental, na lakip sa apat ka mga rehiyon nga ginapidalon sa state of calamity. Ay kinahanglan hambal ni Garcia ang apinal na datos kinahanglan nga isumiter sa bahin sang regional na talatapan sang DSWD, ang regional office, amo naman ang nasumiter sang siningal listahan sa bahin sang gobyerno nasyonal tagi sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pero ining listahan dapat man nga ihatagan sang kopya
si Governor Bong Lacson nga amo ang nagaserbi bilang pamuno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council diri sa Negros Occidental. Now ang ginabasihan diri nga report naman ang ginatawag nga DRUMIC, no? DRUMIC, a Disaster Response Operation sa Monitoring and Information from DRUMIC 1 to DRUMIC 11. No? Butilingon DRUMIC 11 ang nang biyolihing datos kagin uyatan sa busang PSWDO. May harap pa sila sa ganimo nga DRUMIC 12 Action Rex kay hambal ni Garcia. Kung matapos na ining Disaster Response Operations Monitoring and Information, asarin dara nabutang ang figure sa kon kadamoon sang mga nahalitan sang bagyo paing diri sa Negros Occidental. Ang himuon nila sina terminal report na. Ang terminal report ng Malgracia, mag-adig na ina nga pinal. So, mag-independe ina sa DSWD Central Office. So, nanong plastada sa hatagay sang ayuda, may angot sa state of calamity nga declaration. Doon pa ni Garcia, nga masapol sila na meeting sila anay diri sa lokal. Laban-laban ni Guro pagbalik na ni Governor Bong Lacson halin sa may Darwin, Australia, halin sa ila sa nga official visit. Posibilidad isa ini sang patagayunon ining meeting nila aghambalan kung ano ang pwedeng mahimo, kung ano ang plano sa paghatag sang pulig sa mga affected families sang bagyo paing. Yari si PSWDO Head Marley Garcia. Siguro with our reports we sent to the regional office. In a way naman, the regional office has submitted this to the National Disaster sa NDRRM. So that probably this is the basis also na include ang Negros Occidental sa declaration sa state of calamity na probinsya. Most likely, ma-convene pa ni siguro ang PDRM, sila ni makatawag. Ang council itself gali. So meaning, ang chair sa council is our provincial governor. So we have to wait sa Senate. But anyway, include naman na siya sa national nga declaration sa atong president. So we will wait sa what would be the come up, ano ang boundary sa move or plan of our governor. Meeting kami anay dire. So we cannot hatag some advance information unless hindi kami ma-meeting on that. So we are just preparing the figures coming from the LGUs, and we have to validate, of course, because we do not want na, like for instance, the reported since from the start sa Typhoon Paeng, the report was, like for example, it's 200. But because of this national declaration, they're thinking of submitting the partially and totally damaged. Per guidelines sa DSWD, we have the guidelines sa criteria na who will avail sa partially and totally. Ano naman nga ang state of calamity nga declaration gin-anunsyo ini sang presidente hapon sang Nobyembre 2. Pero sang ina mismo nga adlaw November 2, may aragin tagwa nga DRUMIC report ang DSWD National Office sa saling apat ka mga lugar nga sakop sa state of calamity. So initial pa lang na maliwat pa na ang datos right after sa declaration sa state of calamity. Ang initial is 1.4 million ka mga individuals ang apektado sa Bagyo Paeng sa apat ka mga rehiyon. Ang ilang NIA, National Irrigation Administration, sa Napol, sa may Sugarland Hotel, ang host sa Action Rex ang sunod sa Bacolod, no? Ang host sunod sa Bacolod kay ari paganitingalan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, isa pang kutani sa maghatag sa tapulong-pulong o galagati si Benitez ato sa may Pungsod, Japan. May misahe mo na si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang ka-action ikikan sa Kapitolyo Action Marathon Waya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? No baklas dashboard na kita, no? Kung way nagabugnaw ang aircon sang salakyan, dapat ipa-check gid na, no? May aircon cleaning system kita dre. Mas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:51, kantuan tanay sa aksyon na John Diaz sa balita sa Nokpo. Sila ay CTPNP nagapanindugan nga lehitimo ang buy-bust operation nga ginpatigayon sa barangay Mambulak, subject sang buy-bust operation. Nagpagitluoy kuno sa kapulisano nga mabuligan kag 75% sa mga kaso sa probinsya sang Negros Occidental. Sa bulan sa Oktubre gindeklara nga case cleared mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita upod na kay aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex sa Oktubre 30, 2022, nagpadigayon sila sa buy-bust operation ang Silay City PNP dra mismo sa may Zone 5, Barangay Mambulak, sa may Saradsman sang Silay kung saan inadakpan nila iring subject na si Jessel Diaz y Javier, 24 anyos. Sisining nga kaso Action Rex sa madumduman naging viral iring kung trending online bagod man nga nag-blast gid iring subject nga si Diaz ang ini ang ginarikisahan o kung gindakop naging formal sa mga kapulisan kag operatiba sa Silay City PNP. Sang Nobyembre 3 Action Rex kung ginpatawag mismo sang higher command sa Philippine National Police ining si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sa Silay City Police Office agud maklaro ining natabo Action Rex nga kaso dira nga pagkadakop kay kung magdumduman naton ining si Diaz wala labot nga nag-blast ini siya samtang ginarikisa sa mga kapulisan na recover diri sa iya posisyon kag control ining kapin 20 gramos ang suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 136,000 ka pesos Action Rex. Tamba diri ni Daruca din patag niya sa higher command ng PNP nga lehitimo ang buy-bust operation bagod nga antis naman din patigayon ng Action Rex may pila na ka mga intelligence o information report nga ginapanaog o kung gin-file o kung gin-submit manabi ang Silay City Police Station. Wala labot sina before pa lang kuno sa ara pa sa Regional Drug Enforcement Unit o kung RDEU ining si Daruca Action Rex kaysa ni nag-head sang RDEU may ara na nagadaan no name kag kalakip na sa watch list ining si Jessel Diaz. Tiyambal diri ni Daruca
siya mismo aminado na nga wala labot na gamit sa illegal nga droga, duso pagid siya kung nagabaligya pagid siya Action Rex. Tiyang pagpatagto rin na daruka, inikunong ginimo ni Diaz, ano nila niya, para ba makakuha sa simpatiya, no? Style yun lang sa publiko para mahambal nga wala ini nag-engage sa illegal drugs. Tiyang bagay rin ni daruka, ginaswesyon gini Action Rex, ka-higher command nga sa masunod nga bypass operation, sigurado na nga nagkakandak ng case study o research ang kapulisan sa area kung sa diin nila ini ginapatigayon. Lalapot sila, ginrekomendar magana actually sang host, sang ginapatigayon din nga police at your service sang Philippine National Police nga sa liwat nga matabo ang kaming insidente, ang residente sa palibot nga naga-intra o kung involved kagining naga-sulsul Action Rex, dakpon man sa kapulisan para sila ang manoto Action Rex. Pero ang magdidiro ka, importante na klaro nila nga legitimate ang bypass operation na file ng kaso batok diri kay Diaz kag wala labot sina nagpositibo sa illegal nga droga ining subject kasi Diaz Action Rex base naman sa drug test nga ginpatigayon sa iya. Gimbulgado yan ni Daruga nga sang nag-abot na kuno sa police station perti makuno ganing hingyo sining subject nga si Jessel Diaz nga mangayos ang bulig sa kapulisan para hindi isa matamaan sa kaso nga ginapangatubang sini Action Rex. Gari si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sang Silay City PNP. Sa amon justified yun na always kay hindi man kami makakandak sa operation nga may mga requirements nga wala gina-comply, no? So, ang view yan sa public, ila na nga personal nga opinion. So, kung wala pa na yan na-clear sa ila, sa ila na wala man na kami, hindi man na namon mapilit na bagoon nila paminsaro. So, both silingon, sir, there's nothing illegal sa amo to? Wala kay style lang pa yan sang pusher. Kung magpadala kaya sa ila nga diskarte, gamaluoy ka man sa ila, pero ang gindakop to namo niya, will known to siya nga pusher sa Mambulak. And then, dugay, naging man siya nga gina-monitor, no? Dugay na, sa region, pakuara na nangangalan nila sa listahan. Di sila manggapon sa kinsapat, pato kay Tulpo, legitimate operation to ya, kag it was an intel-driven, meaning na-prepared to ya, nakatanda kami sa mga preparatory procedure para ma-consummate naman ang amon nga transaction sa subject. Okay. Di ba, sir, ang ini nga ginadakop, sir, may mga intelligence report ni nga ginapapanaog sa ila? Hindi man tanan halin sa publiko, may ara man niya kami man ang nagagather sa information. So, hindi lang na siya isa ka information report. Ang ginahaboy namon, anytime nga may kuha kami ng informasyon against sa tao, gina-submit na namon sa intel namon sa province. And nag-positive sa dila, sir, sa drug test? Mark Anthony Daruca ang hepe sa Silay City PNP. Actually, ginkuhaan man diri kinahatag man sa nga pagbayag si Police Colonel Leo Pamitan ang director sa Negros Occidental Police Provincial Office sunod sa iya kaya man niya panindugan nga ginpatigan nga bypass operation was a legitimate operation gid batok sa subject, no? Ari Action Rex ang iya kamay sa ako na portion sa pagpayag sa tubang sa Philippine National Police. Sir, actually ko sir, right after nung napanood na sa social media yung insidente nga po, nagpadala po tayo ng team of investigators sa Silay City to conduct inquiries regarding dito sa surroundings kung ano ang nangyari. And then, sabi nga po ni COP kanina na it is a legitimate operation wherein they have their coordinations to PDEA. Meron silang dalawang barangay officials, and also, may siya practitioner doon sa bypass operation nila. And unang-una, meron din silang body-worn camera. So, wala po tayong nakikitang mali doon sa operation ng tropa natin. Kaya wala po tayong may kaso po sa tropa natin. Dahil sa successful operation po nila. Action Rex sa muna na ang portion kinamang sang statement na rin ni Police Colonel Leo Pamitan. Gina-ask naman Action Rex kung bala available ining footage ng body-worn camera at paring diri sa kapulisan ining ang gin-submit na for additional nga record kag evidence sa ibang sa kaso batok diri kay Diaz Action Rex.
karon na ang kompleto sila nga portion kay ano na tong nga statement actually karon sa pila ka news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Sa iban pa nga balita kung kaso naman kag crime statistics ang aton pagamalan diri sa Negros Occidental Action Rex sa bulan lamang sa Oktubre from October 1 to 31, 2022 may kabilugan nga 321 ka mga total crime records. Diri sa may Negros Occidental. Ini actually Action Rex ang mas manubo kung ikumpara naton sa bulan o kung mas manubo ini kumpara naton sa bulan sa Setyembre kaysa sa September 440 gid ang total crimes Action Rex. Pero ang diri ni Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sa NOCPO 75% sa mga kaso sa bulan sa Oktubre ang makabig na cleared. Bangod nga 240 out of 321 cases ang na-cleared din na. Pero ang solved cases is 225 lang. Ang difference din nga 15, it's either Action Rex nga wala na sang kinanglan nga basakan sang kaso bangod even ining involved nga suspect abi Action Rex ang trim down o kung hindi na wala na capacity to file the case. Ang under investigation diri sa Negros, mga 81 cases ni. Kung basihan nato ng Action Rex ang record para sa bulan naman sa Oktubre, may pinakadamo nga na record na crime incident ang sa syudad naman sang Silay nga may 23. Kung sa diin, isa din kaso nila nga murder 11 ang mga non-index crime kag 11 naman ang violation against special laws Action Rex. Kaso nga murder naman, may mga pinakadamo nga nagluntad sa may syudad sa Kamangkalan nga may duha, subong man ang sa may banwas ng Calatrava nga duha ang na-record Action Rex. Pero ang magdiri katalogo, mining indication, nagod nga dako nga porsyento sa mga krimen nga nagluntad diri sa may Negros Occidental ang lunsay nasulbar Action Rex. So, ang dugang pagkaroon nga update na ang comparison naton sa crime statistics sa nakaligad nga bulan, kaya sa nga bulan sa Oktubre, mga kulaligad mga bulan sa Oktubre, kag Setyembre, mabadiyan sa Breaking News and Public Affairs Program sa Radio Bacolod. Balita gikan sa NOCPO, ang kaaksyon nyo, Action Van Diaz. So, nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Dagang salamat aksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Daligi lang aksyon na Eric Magbanwa kagato sining nga mga out of town reporters. Mighty si anay, kulang palang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-mighty si kita. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, pag-iban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5,
sustain hydration. Ukon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact.
Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nagsagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 19 ang aton oras, 1:19 mga kaaksyon, no? Sige, kantuan tanay sa aksyon na Eric Magbanwa, 4 ka CCTV na captured ang description sa mga persona nga riding in tandem blatong naglutang sa negosyante na kaligad nga adlaw sa area sang Barangay Tangog. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon, Eric! Go! Oh yes, Aksyon Rex, Kantong! Oh yes. Oh yes, ara Saan ko lang nag-abot? Ara na! Ara na! Ara na nga naman! Ang pag-abot ko! Ayo di purma. Hindi mo maintindihan na. Lain yung imo punto daw. Ara na eh. Ara na? Ara na ko ka nag-abot ako. Ate, okay. Sabi ko nanong nag-abot. Hindi amo. Ito ginapahigh blood mong makabati sini. Ate, pwede ini si Mana. Pero ba si Ami ara na gisbana? It's a shit. Ate, pwede yan. Tatlon, dua. Oo. Dua nga to ni Ilaya, isa lang. Oo. Ginaisip mo ba? Oo, dua to niya, Ilaya, isa lang. Oo, gani ba? Buto ng isa pa si ara na guro. Ang laban. Ara na. Ara na. Kami na. Ayo di purma. Yun, ito pan ko. Oo. Ito kita ni kapuli, boss. Laban eh. So, mapuli mo nga may tagtagana eh. Oo. Dagdaganay ano? May tagtaganay. Anong tagtaganay? Tagtaganay. Gani ka? Oo, siring ba? Ate, kung magpuli sa ti, bala sa eh. Huwag isa sir. Ayo di purma. Ayo. Hindi na magparalawod pa magpuli buwan, no? Ay, importante ang parabuas, no? Laban eh. Alin na kay SM eh. Alin na ang advice kay Sim. Yan eh, di ba puli magpuli sa'yo, di bala da sa. Ate, huwag isa niya dalhon eh. Mauli stap-tapan, no? Pasaliga lang kung galingon mo Oo, dapat nga maging positibo ka. Oo, laban eh. Sa ano man nga mga sitwasyon nga ara sa KPPO ka sitwasyon, no? Laban. Muna ang ginangayuda, no? Oo. Tinano ning 4 na ka CCTV CCTV ni? CCTV, basi pa pala makabulig ni sa Police Staton, sa kay Police Major Jory Puerto, na nagapadayon, imbestigar sining kaso pala nga pagpatay kay Jerry Gasindo sa taong Nobyembro 2 sang hapon. Tining 4 ka mga CCTV, may laylain ini nga mga gulong posible base pa pala sa sining 4 ka CCTV makuha ang nagakaigo nga description or if not profile sang riding in tandem nga nagtiro sa kay Jerry Gasindo. Action Rex, pero sila ni Major Jory Puerto Jefe sa station number 8 nga siguro mangita sila sang IT expert nga mo ang magpatigayon sang sining pag-zoom ba na or pag-lantaw isang maayo sa description sining duha ka mga persona riding in tandem nga nagdutang sa kay Jerry Gasindo. Base pa man lang sa expert sa IT, makuha nila ang nagakaigo nga identity sining duha ka mga persona. Yari si Police Major sa pinakauli nga interview sa Aksyon Radio ako sa pagluta pagpatay sining negosyante sa taong Nobyember 2 kay Jerry Gasindo. So kung sir may mga CCTV na nakuha, pasulot na tomorrow, HTV, pakadwa, so 4 na CCTV nakuha ta, so may profile sa atong suspect, either
siya palang nasundan na siya itong adlaw, mga gintiro siya. So, ang last customer na susulod at tamara, pagwaya may mga CCTV na kuha. Tawagin plano kay ang booking niya mga customer sa sunod na galin, na pa-deliver. Pagwaya, sundan na lang siya. After nakalapot, ito sa Karimsen, sa gintiro. Posible nimo itong bukos account para lang ihatak sa pwede lugar para mag-deliver. Dito sa kinulat, sundan na lang siya pagwa. After deliver niya. Sunod na siya, kung may mga CCTV na nakuha, apat na capture sa CCTV. Pero yung pag-capture sa CCTV, sir, hindi gid klaro ang kwansang suspect? Ang iyag lang helmet, katong sa ulo, ang nagtiro bala. Ang iyaya nga driver, full face na helmet. Ang isaya, ang bigger pantaya, naka-tube pero kita orang mata ka sa ilong niya. So, madali ka ito na-identify ka ang profile ng iyang mga body marks. Ngita pa kami ID lang nga may man, nga mag-sumpak na inan ang iyang itsura parang pansalawan. May mga tato o wala, anong marking salawan. Kamusta siya nagkooperasyon sa pamilya? Dali, nakatong pamilya, ang mga kabata sa amon. Amo to nga nakakuha kamilit na ang last customer nga dito sa may Village. Sila na nalakan sa amon informasyon ang pamilya, mga kabata ni Jerry. So, amo pag itsubay naman mga city na nahagit naman dito nga dito sa halin. Yung sundan sa vertical sa stick na. So, itong account, sir, posible bugos to, sir? Bugos para mag-booking sa iya. Para yung action. Aksara sa mga palayag ni Police Major Jory Portoso sa bulig sa IT expert, hopefully makuha nila ang description kag ang identity sinindwa ka mga personal riding in tanding panaglutang sa kay Jerry Gasindo. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon na rin kapagmano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Gin-confirm ni Liga ng mga barangay president Lady Glaze Gonzales sang barangay Takuling nga nagtaliwan si barangay kapitan or punong barangay Arturo Baby Parino, no? Sang barangay Mandalagan kagabi Domingo, no? Nagabuylog man kita sa kalisod nga niangkon sang pamilya Parino kag bugos nga Mandalagano, no? Ginatugyan ni Gonzales sa pamilyang pagpalayag sang kabangdanan sang pagtaliwan sang kapitan mga kaaksyon, no? Pero suno kay Gonzales, si Parino ang longest serving kapitan sa Bacolod nga sadto nagpangalagad man bilang liga ng mga barangay president mga kaaksyon, no? Sige, kantuan taring balita ni aksyon na Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kangtanan sa 18 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Dari ang kaundan sang balita ni aksyon na Roger Gotib. Aksyon, Roger. Action Rex, gindakop sa makatapos ang kapulisan bagi sa virtue of pagi sa warrant of arrest ang isa ka top 3 most wanted person sa station level. Ini siya ang ginserbihan sang warrant of arrest mga alas 9 sang aga. Sinigid nga aga Action Rex. Ini ang gipatikan nga pag-serve sang warrant of arrest sa Purok Salmon, Barangay Zone 6, Ciudad sa Cadiz. Ang gindakop dire mo si Kevin Ichim Itoki, Kevin Ichim Itoki, 18 anyos sa edad, residente sa Block 5 Lot 10 Don Salvador sa Barangay Tinampaan. Ining Don Salvador housing namo na Action Rex. Karin ining nga persona ang nagapangatubang sang kaso nga frustrated murder nga ginisyo sang RTC Branch 60 kag permado ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Ginapanugutan sa korte nga ni siya ang nakapiansa sang 200,000 pesos para sa iya sininga temporaryo nga kailwayan. Ang warrant of arrest sa kapit sa Hunyo 20 tuig 2022. Ini karon nga persona ang bitinado sa bahin sa nga Cadiz City PNP Custodial Facility tungod wala pa man siya makapiansa. Amari mga balita gikan diri sa may syudad sa Cadiz sa tininguna ka Lunes sang bulan sa Nobyembre para sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape. Ari lang aton sini gina pakabay sa inyo kag gina-remind nga ang
Buti sa report po na sa balita o na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din aksyon na Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Live extension vitamin D3 anay. Ginarekomenda sa inyo supplementation para ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio, pangimon ang nagtuludo sa suspek sa pagpatay sa biktima sa Barangay Minapasok, Calatrava. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, pagpangimon ang nagatulod sa sospechado sa paglutang sini sa biktima sampang nagaselebrar sang birthday sa iyang lula sa Barangay Minapasok, Banwa, sang Calatrava sa taong Nobyembre 5, lasay sang gabi sini nga tuig. Ang biktima ang gikilala sa kay Rimark Ribucas, 26 anyos, ka-residente sang Sparto sa among barangay kag Banwa. Samtang ang sospechado ang gikilala naman sa kay Junjun Aligyuho, 27 anyos, sa amuman nga lugar. Sa investigasyon, Action Rex ni Police Staff Sergeant John Mar Palabrica sa Calatrava Police, ginpahayag sini nga ang biktima ang nag-abot alin sa Manila sa tong Nobyembre 3 sa Barangay Minapasok, agod magtambong sa birthday sa iya sini nga lula sa among nga lugar. Apang ang biktima ang ginlutang gamit ang wala pa makilala ang armas lutang, kag naigo ini sa nawala nga dugan. Nagintunaan naman sang iya gilayon nga kamatayon sang gindala sa Alfredo Marañon District Hospital sa siyudad sang Sagay. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Balabrica nga posible pangimon ang rason sa paglutang sang sospechado sa biktima matapos nga nakita sang sospechado ang mga litrato sini nga nakapost sa Facebook nga kaupod ang iya sining asawa sa Metro Manila, kagang wala na nagakomunikar sa iya sini nga asawa. Action Rex, sa pagkatapos ang palutang sa sospechado sa biktima, nagpalagyo naman ini kag padayon pa nga ginapangita sang kapulisan. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patinio. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Ingagawon tanang balita ni Aksyon na vidya pasible sa Himamaylan, bangkay sang 27 anyos nga lalaki nga na-aksidente sa dong Sabado, nakuha na sang iya sining pamilya. No?
Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Vidya, posible Aksyon Vidya. Action Rex nakuha na ang bangkay ni Joey Valera sang iya sini nga pamilya matapos ini ang naaksidente kag napatay sa may bahin sang National Highway sakop sang sitio Buhian, Barangay Tuoy sa syudad sang Himamaylan sadtong Sabado, Nobyembre 5, 2022 tagkalas sa 6:50 sang gabi. Si Valera ang nagaedad sang 27 anyos, soltero kag taga Barangay Bakuyangan sa syudad sang Hinubaan. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Giovanni Grijaldo, ang investigator assigned sa insidente kag sandikman sa panaysayon sa nakakita nga driver sang truck, posible nga wala na sweldo ni Valera ang dalan kag may portion man diri nga lubak-lubak kag si Valera ang nabugtuan sang kadena sang iya siniginamanehong nga Kawasaki Ninja. Sa report sang Himamaylan City PNP, nagbikan sa syudad sang Bacolod ang biktima kag padulong kuntani sa syudad sang Kabankalan. Ginhingagaw pa kuntani dala si Valera sa Himamaylan City District Hospital apang ini ang gindeklarar bilang dead on arrival sang attending physician nga amo si Dr. Maria Socorro Haipe. Yari ang tingog ni Police Staff Sergeant Giovanni Grijaldo sa aton sini nga interview. Ang kabahin sa aton sa nga interview sa investigator sa insidente. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini ang inyo kaaksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Vidya Pasible. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation ang musang ilo-ilo. Isang tanan nga mga diseases mo. Evergreen Herbal Capsule ang katapat sina. No? Aprobado sang Food and Drugs Administration. Evergreen Herbal Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga impatigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas,
balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pakigupod mga kaaksyon amon sa kanginan. Pabosan taning way ta malabutan na. Pasensya gid especially sa mga greetings, no? Sige, salamat gid 48 días na lang nabilin kag Christmas Day kag 55 días na lang nabilin before pa man mag New Year's Day, no? Salamat gid sa inyo sining pakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat.